mga balita at tutukan karon sa One Western Visayas. Suspect sa pagpanghimulos kag pagpatay sa 18 anyos nga babae sa Tubungan, Iloilo, ginpasakaan na sang kaso. DOJ drivers nagaraong nga magtupa nilayon ng fuel subsidy halin sa gobyerno sa panay nga pagtaas ang presyo sa gatong. Mga motorista temprano pa nagpatugong. Kalan-an sa barangay Punta Taytay, Bacolod City, ginsulod sa kawatan. Samtang lalaki nga nagpagunting, wala na nagbayad. Kintaban pa sini ang motorsiklo sang barbero. Away sang duwa ka estudyante sa plaza sang Dumangkas, Iloilo, nakuhaan sang video. Isa sa mga estudyante nagpahayag nga ginabuli sang pareho nga estudyante. Kag mamunog kag lapta-lapta nga ulan, lauman sa isla sang Panay kag Negros bangod sa epekto sang habagat. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas.